Impormasyon sa Ikaayong Lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa Ikaayong Lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras dorong sinyo sang DTX 500 D3 Bayo kag Mighty C las 4:33 sa kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Wala problema, saboroso. Ala to. Saboroso. Ala to. Be patient because patient is a virtue. Be patient because patient is a virtue. Wala problema. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Huwebes, Abril 3, 2025. Makanay ang panahon sa syudad sang Iloilo. 25 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Wala sang ulan. Kumusta ikaw, Sir Papa Teten? Juanillo family sa Sablogon, Pasay City. Sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Pasay, 88.3 sa FM Band, 88.7 FM naman ang K5 News FM Iloilo City. Sa nagapamati man sa K3 FM Yagao, Sir Jun D. Tanoy and Company. Dara sa Campo Ticlaro, blessed morning, sir. Taga sa K3 FM Liganes, sa Managalantaw Live sa K5 News FM Iloilo Facebook page. Nakita kita sa TikTok kag sa YouTube. Ilonggos abroad, Filipinos abroad. A blessed Thursday morning to all. Halin diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sir Jean Ray Siman, Ma'am Apple Kamari Siman sa Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Kaya Sir Bemboy Ilumba, Ma'am Ningning Ilumba sa Pavia, Iloilo. Sir RG Calanoy Balansa, Sir RV Latumbo Rapista. Blessed morning. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay ka magasadya. Salmo 118:24. Halos pangimos-imos na ang mga eskwelahan para sa moving up ceremonies kag graduation. Reiterate inathagid sang Department of Education pagi kay DepEd Secretary Juan Edgardo Angara ang no collection policy sang DepEd o silingon nga may moving up ceremonies kag graduation pero wala sang suktanay. Wala sang suktanay. Dapat na mangin simple lang ang seremonya. Ang importante nga may handomon ang mga pupils sa elementary kag students sa junior kag senior high school nga nagtapos sila or nag-moving up. Sa unaway naman ganining senior high school. Grade 6 mo, first year high school ka na, second year, third year, fourth year. Magawa ka lang sang NCEE, National Collegiate Entrance Exam. Organis ang una, nag-insat na to. Tapos makasulod ka na sa college. Subong yan naglawig, ya pag-eskwela, kakabataan, Sir Papa Teten. Ay pag grade 6, grade 7, 8, 9, 10. Tapos may senior high school pa, nga 11 kag 12. Naglawig, ya pa eskwela da. Naglawig kag nagduro man ya garastuhan kag ginikanan. Ilo mo mangod. Ya ba nila parang mangin competitive worldwide, globally, ang mga Pilipino kay gin-adapt ini nga klase sang education systems iba nya pungsod. Nga dapat may junior kag senior high school pa. It's a matter of mindset na bisa nagtapos pa na sa kolehiyo, bachelor's degree holder, kung matamad kag hindi man nagkakabagay, kaya man nagani ang mga vocational courses lang ang natapusan, vocational course pro pisan, nag-successful. It's a matter of mindset. Anyhow, kinatag sang Department of Education, wala sang suktanay, kamangin simple lang ang graduation rights. Hindi pwede ang mga politiko pag i-invite, hindi sila pwede nga magbordahe. Kagawad Roy Parian Fama sa Sambagaro, good morning sir. Kay Sir Ligore Tabaw Sares, Pastor Bobby Iriman, kay Mami Mi sa Tapas Cabis. Pangape na kita, DTX Coffee Mix, kay Nini MB, Elviro Lakihon Auhero sa Imos Cavite, kay Tita Nida Ferolino Auhero. Ninimbe! Nakaprayer si Tamol doon ikaw! Si Pac Luis Aldibar pamati man sa Santa Rosa, Laguna. Si Inday Nelia Lagandaon Saldivar Inclan pamati man ha. Si Roden Cardinal, good morning. Ginoo, ikaw ang tanan para sa akon. Ginahatag mo ang tanan kong nga ginakinahanglan. Ang akon kabuhi para sa imo mga kamot. The Lord is the portion of my inheritance. My cup is all I need to support my lot. Psalm 16 verse 5. Salmo 16:5. Ang heat index kahapon diri sa syudad sang Iloilo natakos sa 38 degrees Celsius. 39 gani. 39 degrees Celsius. Ang danger level, Pastor Bobby Riman, Kagawad Roy Parian Fama, Sir Danny Diomedes Agpalo sa New York, Ma'am Christine Buhat Gardose, kaya Ma'am Ninita Del Prado Parientos. Maglabot na gani sa 42 degrees hasta sa 51. Sir Roland Jimenea, Sir Ruben Gallego Taboada, Sir Ruben Gantalao, Ma'am Annabel Gantalao, sila sa super dangerous level na ini, delikado na. So inom kidamo tubig kakon mahimo pa lang hindi magpainit sa tion sang daytime. Organiko ninigin man malikawan, pamayong ka or may kodong ka. Las 4:42 sa kagahon, oras dulong sang D3 Bayo. Hindi mo na Sir Paul malista. D3 Bayo. Kag DTX 500. Kag Mighty C. Kag Clinica Spore Biotics. DTX Coffee Mix. DTX Premium Coffee. Kag Pre-Bio Coffee. Amanan tapagid sang DTX Herbal Oil. Dugangan tapagid sa Paul Extend Food Supplement for Men. Sige na, kuriti na da. Kay kuan ako nang labot na ko sa akon nga boundary. Last 4:43 na sa kagahon. Kumusta si Ma'am Marisol Casiple?
the ever beautiful nga Mama Maricel, ang buko magnate. Ipos-ipos alam ni si Mama Maricel pero rich kid ini. Galigya sang buko dira sa Balabagoharo. Kagawad Alex sa Sabo, good morning. Kay Sir Danilo Bayuran, kay Sir Moreno Bayuran, ang itlog bala kag ang house. Butangan man sang maximum suggested retail price. So hindi man mahal ya itlog subong sa merkado, no? Sir Roland Jimenea, dyan sa Haro Public Market, kumusta? Dason bulan, posible nga may suggested retail price sa ang itlog kag sang ahos. Las 4:44 sa kagahon, oras kinadulong sang DTX 500. Nagalingin ang ulo mo, tumar na DTX 500. Inom duro tubig, permi konperte, kainit. Ang ni Ma'am Ana Piñafel. Kay Ma'am Shane Reyna, taghapo kanya, good morning. Daw, anxious ka subong. Daw, naga-overthink ka na sa imong palabuton. Bilog nga gabing, hala, burbaliswa, way timok turog. Manan nga kulas ka, atop na batian mo doon. Way mo maturugan, anxious ka, kulang ka sa pangamuyo, kulang ka sa salig sa Diyos. You have taken account of my wanderings, put my tears in your bottle, they are recorded in your book. Nahibaloan sang Diyos ang akon pagkatublag, ginatandaan niya ang akon mga paghibi, ginalista niya ini sa iya libro. Salmo 56:8. Ang paghibi mo bala, Mami Ubang Bilhira, Mami Nita Kabaluna, Mami Buday Abelyeto, ginalista ina ni Jesus. Ang pag-ibi mo kag pag-uleng-uleng bala Ma'am Annalyn Pares Agravante, Ma'am Gingging Habilosa, Sir William Sapanta, sa mga bagay kung kaisa nga daw hindi mo maintindihan sa life, sa buhay na ito. Hindi isa nagalungo kita mo. Inabalang discourage kita, isa nagakuriit kita, nagakurinot ya dahi ta. Hindi may mga bagay nga nagapakuriit sa aton. Adumduman ta man nakaligad ta, ang mga kapaslawan ta, ang mga dayos ta sa kabuhi. Bala Ma'am Antonina Manaay, Sir Ricky Manaay, God bless sa inyo negosyo dara. Kumusta si Sir Digol Tribunal? Ma'am Divine Grace Flores. Pero hambal ni Jesus, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Precious Sucares. He sees your tears, sees your anxieties. Kung anxious ka, tawag ka si Jesus, kulang ka lang sa pangamuyo. Las 4:46 na sa kagahon. Kahapon kandi ma-insulation sa bag-ong arsobispo sang Archdiocese of Haro, si Archbishop Medifil Billones. Nagbulos sa kay Archbishop Romeo Lasso. Ang mga politiko dito nag-pronsok. Nag-feeling holier than thou sa Haro Cathedral. Kuya si Mayor Zed Mabilog, ang ginabong batso niya nga financer ko nagka-protector. Alam ko ano nga financer ini sa ano, negosyo. Si Zed Mabilog, kuya man si Jamjam Baronda, kuya man gani si Buboy Tupas, kag si Milig bala mag-TikTok blang dyan, sino nga ni dyan? Si Natalie Andy Buki. Oh, grabe. Ang ilang mga itsura man presos. Daw mga holier than thou. Hindi man sa pag-judge pala. Ang ilang mga itsura bala papatete. Sir Danny Agpalo. Ipakita ta na karon na. Mansaga mo di makabuka kuhan mo ng botelya. Asadya sila Mami Nefat hala mo. Alas 4:47 na sa kagahon. Oh, hindi ka makapamuhin nung panawagan isa na Sir Fred Pascala, Ma'am Norma Dana Baldoque. Ano ka ginatubol? Matmalain sini, no? Diba siya nagkakaon na Pastor Bobby Riemann, Sir Glenn Celestre. Sir Glenn, salamat sa libre nga sakay kahapon na libre sakay. Si Sir Glenn Celestre, libre sakay mo. Aba niya, te, dali doon, sakay doon. Kita mo lang. Si Sir Larry Praso mo man. Ano matinyo man? Puro, ya nga mabayad kita, wait, ninyo ga panukot. Sige
Sige lang mong ginang mga politiko, Pastor Bob magustuhan talaga na sila kay ila ni Chimpo Subong. Hindi lang kita magpainto sa ila. Ang iba no ay man gapang into pero daw kalabanan gid nagapang into Subong mo. Kasi sila Subong ilintuon man, pasauton mo kasaot mo. Gabudot sa pagani. Alas 4:48 na sa kagahon. Oras kinadulong sang Extend Food Supplement for Men. Kumusta si Sir Ivy Constantino, Sir Nino Bidia dira sa CPU, si Sir Fred Pascalaga pangapin na DTX Coffee Mix. Ma'am Josephine Florendo Diaz, good morning. Si Maestro Blas sa Ahoy. Ato lang si Sir Ronel. Nag-viral video to nga naga-drugan. Katudlo to sa English kag mapi ang subject niya bla sa Roden pagdato. Inareklamo pagid gali ini kay man ginahimo niya ga pangayo tag pulo-pulo sa kabataan nila 10 pesos. Kung mag-check sang mga test paper bala Pastor Bob, former principal Bobby Iriman. Para nga ma-check ang imong test paper, yung matawaan ka-grades, pulo-pulo. Imbuyagyag ini isang ginikanan sa isa ka-grade 10 student dira sa Ahoy National High School. Ang principal dira si Ma'am Marilyn Dolindo. Ang asawa ni Torete, Ma'am Precious, no? Torete. Ay lumanggas bla. Pagluwas pagit sinaginareklamo maning si Sir Ronel. May bugto ning policeman sa isa ka banwa sa probinsya. Nga nagapanghurikap. Ilpang tuklo niyang kinatabo ka mga estudyante niya nga lalaki. Oo, ilam kung ano ang mimo kadya ka Department of Education. Huwag man gahulag si Ernesto sa rebellion nga provincial supervisor sang DepEd sa Iloilo. O damo na isa mga issue ay Sir rebellion na iti mo gulag. Kaya ginapambal mo timo permis sino na si Hernan Escolar sino na? Yung isa na spokesman nga sinik mo kambal direkta sa radyo nga. Ano ka mo nadlok ka mo sa angkorman nga ano ka mo tunlon? By the way, ang Department of Education Regional Director bala si Ramir Oitico, Ma'am Rica Domingo Kisto. Sa layluhon galiyon, doon sinipaon sa alindri sa Western Visayas ha. Diyabi man namin ang iyang relasyon sa media eh. Sa baylo nga partner mong media ginkontra mo timo Director Oitico kundi gininitan ka. Ay paurabog to siya sa iba nga lugar si Oitico ha. Kung sa bagay mas mayo man ang may at least may bago naman nga leadership diri sa Department of Education diri sa Western Visayas. Sinong mabulos? Sa pagkibalota si Assistant Regional Director Eco Apelyedo alin sa National Capital Region. Las 4:51 na sa kagahon. Oras tulong sang DTX 500 kag Mighty C. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Direct flight Iloilo to Thailand nagsugod na. Sa aper nga ginasakyan ni senatorial candidate Kiko Pangilinan, jutayan lang nga nagsarurot. Holding hands. Nagapadula sang stress. Wow, grabe no. Holding hands. Nang namin pag ni Ma'am Maricel, Ma'am Precious, HHWWPSSP. Bala nyo kung anong meaning niya. HHWWPSSP. Ano ina, Ma'am Anali Salvadico, Silorio sa Eden? Holding hands while walking. Pa, sway pa. Ipahabyog pa. Yelay. Daw hindi magbuyanay mo. Kapin pa kung bago lang sila nag-on. Pero kung dugay ni gani, hindi na nga-on, kundi un. Anong manotis mo, Ma'am Lisa Hablado Gilierga, no? Sir Buboy Barrio na Miglayo? Kung bago lang ganing gano'ng biyanay, pero ka sweet. O sa jeep ka gutok, maagbay gid.
Tapos magtabok sa dalan, ginabantayan gid ang babae, aragid ang lalaki sa danger zone. Nga gusto niya kung madalasa, siya lang. Magpanaw sa na ginoyatan gid. Hindi mabugto mo bisan labuon mo kabinangon. Bisan nagson ka ayam, hindi mabugto mo. Holding hands while walking. Tuwing sa pagligas sa panahon, kung mga malam ka nag-agad-agad doon. Insa magpanaw ya, isa ta nagauna. Tapos kinabalik kita isang, huy, dali kabuhay, kakurek ni mo nga. Tapos mambang nga, dali, panaw ta, una klato Insano, sa pagligad ka panahon, no? Pero kung mga bataon pagani, Tita Merlinda Velete, Sir Jerome, HHWWPS, espigin mo. Holding hands while walking pa, sway-sway pa. Yelay. Agi kasi na Sir Jean Ray Seaman. Ma'am Precious Jocares, agi kasi na nahagat-hagat gid. Si Ma'am Shane Reyna, taga po kanya nagkadlaw. Si Ma'am Jocelyn na po sada sa inak. Ang bang ni Sir Fred Pascal, man niya kumukupas din. Ikaw, Ma'am Zia Kimba Notado, sang una ka nga nagnubyo. Idahagat-hagat, get? Bisan nagsan ka mo kaya mo, hindi mabugto mo, dali lang ka. Pero sa pagligas sa panahon, dali kabuhay ni mo nga. Dali din panahon ta, una la to Una la to gani! Am I talking with sense here? Kaya maproposlan man niya ginhamba ni Nonoy Muted Tita Nilda Laison? Sir Dan Calvo, ya ginhambal ni Nonoy nyo, Ted, Pastor Bobby Riman, maproposlan man. Am I talking with sense here? Pero ang holding hands, nagapadura ka stress, Depende, goro, kung love mo ang ginawyatan mo, ti madula stress, Pero kung kontra mo, ti gadugang stress mo. Batumbok, kid, na ba ni Tita Merlinda? Bato-bato sa langit! Nga bana or asawa nga guilty, Sengget Aragoy! O gani, ouch! Ano gani ni subang ang expression sang mga bataon? Ouch! O gani, ew! Ang ew ya do na riggaman sila, no? At least nakayom-yuhom ka. Pa-yuhomon ta ka dugay-dugay. Pa-yuhomon ta ka dugay subong, pero dugay-dugay pahibion ta ka. By the way, kumusta na mga pasyente ta, Sir Paul? At may mga pneumonia, may mga tiriring. At doon nag-alayo na sila! Balo ka, killing aside, tanan nga klase, balatian mo, aba ni Jesus, basta may pagtuulang ka mo sa akon bilang Diyos, isikuan nyo na mga tao-tao na hindi ganik bate, na may dulonggan, iningik bate, may mata ganin, kita, painitan gan sa Aeroplaza, ganin, may reklamo. Isikuan na totally, kag magsimba sa akon bilang Diyos, nga hindi nyo makita, ayuhon ta ka mo. Exodus 20 ang ba niya? Dropin nyo lang nga simba sa mga imahin. Ay, halin sa una sa ikapat nga henerasyon, may curse na, may sumpa na. Manangwag na halinan sang balatian, sang kaimulon, sang kagarot. Mambaka nga may surundon. May surundon gini, kung hindi mapagot doon. Hugot-hugot gitel, pero nagligad ang 13 years. Bulagay man. Zia Kimba Notado, Peter Ladrido, Fred Pascala. Hamba ni Sir Fred niya, ouch! Hindi niya ouch na daw, ouch niya, ouch. Di man mo, Sir Fred Pascalay, ouch! Ang ouch niya daw, ang ouch ni O-U-C-H mo. Ano na imo? Yaman, O-U-U-U-T-T-T-S-S-S. Hindi na imo ya, ouch ni ouch. At least kayuhom ka. Put a smile on your face. Kaya nagakusamod, ang nagakusamod, ang nagakumod, raw ay, Ma'am Jonas Saldo, nakapangapi ka na ma'am, nakaprayer-setamol na. Las 4:57, hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay,
importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugnaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay, wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan na lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manulay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa kang kadalagdan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kanina. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako City kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok. Lalo na ito mang kilikili. Ano yan? Alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si George, 35 years old. Damo na ko nga try nga supplement for men. Pero iba gid ang Extend. Nasawaan gid namon sang mga amigo ko. Swabe lang kag mag-ans lawas. Kasi tingay bala mga meg, the best gid ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Jay. Sa totoo lang, 2 years na wala na gid nakaarangkada kay Mrs. Sang natilawan ang Extend Food Supplement for Men. Daw hindi ko kapatim nga nagbalik ang kabaskog sang akon pagkalalaki. Gani, salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Nakita mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkapalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Kumakal sa mga butika. Dakog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Gani may daog ka. K5, dakog ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, My TC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglogo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Pinaagi
Pagi sa Dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka pa sang consolation prize nga DTX Coffee Mix. Wala sang pirde kay sigurado may matagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop Ka Ilonggo Mo Promo. Congratulations Rosie Takan sang Barangay Airport Mandurriao. Tungod ikaw ang nagdaog sang bag-ong blender kag 700 pesos sa K5 Dakop Ka Ilonggo Mo Promo. Ako nagpasalamat kay Dr. Ramil Uy sa iya nga mga papremyo sa akon. Sa wala ka pamati, dira, magpamati na kamo sa K5 News FM. Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Matuduhi na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basi kamo naman ang masunod na madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilonggo Mo Promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Ganit may daog ka. Sa umaga pabulat ng mata, isang tasa ng kape para guminhawa. DTX Coffee Mix ang sagot ko pare, nakapagkape ka na patok pa. Sa bawat tigo, feel mo detox ka na, cleanse ang katawan habang nalalasahan mo siya. Pambagising lang, di lang basta-basta, nakapagkape ka na, ang buhay mo guminhawa. Nakapagkape ka na, nakapag-detox ka pa. Sa bawat higop, ramdam mo ang saya. DTX Coffee Mix talagang kakaiba. Pampatanggal ng pagod, pag-express sa umaga. DTX Coffee Mix, mabibili sa mga butika. K5, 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 K5. Ray Espeha Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeha Umalay. CK5, Ray Espeha Umalay. Mabuot, mabinuligon, maalam, may prinsipyo, tampad kag may panindugan. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itinong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palanda niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga foto tanon, hindi niya pagpapayan. K5, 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 K5. Ray Espeha Umalay. K5, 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 K5. Ray Espeha Umalay. K5 News FM Philippines proudly presents Tutok Politika. Tutok Politika 2025 Midterm Elections Special Coverage. As the nation gears up for the highly anticipated 2025 midterm elections, we bring you exclusive and in-depth coverage across the country. Only here at K5 News FM Philippines. Be part of this crucial moment as we empower the public before, during, and after the elections, delivering credible, real-time, and comprehensive results on air, online, and on the ground. Trust only the most reliable and extensive election coverage. Tutok Politika Midterm Elections Special Coverage 2025. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras las 5:12 sa kaagahon, oras dulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning kay Ma'am Cecilia Fujimoto Esmanel. Ma'am Cecilia Fujimoto Esmanel sa Japan.
And good morning also kay Ma'am Cheryl Mi Lapating Branya, kay Ma'am Mimi Lapating Branya, and birthday greetings kay Ma'am April Rose Branya Lapating. Ma'am April Rose Branya Lapating, sang Barangay Nabitasan, Pototan, 20th birthday subong adlaw. Kay Sir Mot Espulgar, Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaiz, and happy 52nd birthday kay Sir Ben Soloso. Sir Ben Soloso ay bugto ni Sir Bebo Soloso from your wife, Ma'am Rosini Soloso. Ma'am Laura Sumagaysay, good morning. And blessed morning also kay Sir Trisan Wayat Gulay, Ma'am Bete Soloso, Sir Bebot, kay Jeneline Capid Labiaga Panes, kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso. Vice Mayor Panga Lamasan Picso sa Dueñas. Vice, good morning. Vice, paligani, message liwat ka, number mo dihay nagbaya cellphone ko. Good morning, Vice Panga. San uta mga pe? Kape, dara, kwan, dara, kata-kata. Kata-kata sang mga negosyo. Ay tamon, kakata-kata ka mga white polos. Negosyo, mabligya ta, baras. Baras kag bato. Ang balbo, grabe. Ano si Ted Gakwari? Kwari, timong. Isa-isa kami si Tira, ganing baraso at ginkwari. Isa-isa pala. Lasing ko 14 sa aga, ang chopper blang ginasakyan ni senatorial candidate Kiko Pangilinan, Francis Kiko Pangilinan. Banabala ni Sharon Cuneta, 3 beses nga nag-emergency landing. Ang helicopter nga ginsakyan ni former Senator Francis Pangilinan. Halin siya sa pili sa Camarines Sur, Vice Mayor Panga Lamasan Picso. Bangod nga malain ng simpo, kung ikapadalagan inisa mo, halin sa pili Camarines Sur, padulong sa Quezon. Ti ang ginimo nila sini chopper na ni kay parang dasig ang mobility bla kay kon land trip la madugay. Padulong sa Quezon, sang naka-encounter ang chopper sang zero visibility, 180% or 180 degrees zero visibility sa flight path nila. Tiga pangampanya sila dito sa Bicol region mo. Ti upod niya sa partido, nag-decide na lang siya nga magpadulong sa Tiaong, Quezon, bagi sa salakyan pagkatapos sa ikatatlo katapos sa emergency landing. May lang gani kay waay madayon. Imako mo nang galupad, zero visibilities kawaan mo. May lang na yan, Ma'am Mary Morales, manong Boy Berhamin, manong Boy, sa Rojas City. Kung salakyan niya kay pahigad mo lang, pero sa kawaan, zero visibility, why ka sa makita nga kung ano da sa flight path, dulom-dulom. But salamat gid nga titis ang protection ni Jesus ara kay former Senator Kiko Pangilinan. Amo man sa aton at all times, no, at all times, pangayoon pagid ya ang protection ni Jesus. Psalm 91, ambal niya, we live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. Kung maglain lang ining simpo, bisan pagkain eroplano nga mga Airbus ni, ga-uyog-uyog gani sa babaw, gatayo gani. Kagi na mo, halin kami sa Manila, ang flight naman daw mga alas 6:40 dito sa Manila. Ano gani, nag-attend kami State of the Nation address o konsona, papuli na kami di. Pag-abot sa tunga-tunga, grabe nga uyog ang ginatawa nga turbulence. Remain seated, we are experiencing turbulence. Pwede ko uyog na? Imaw ko, kilala mo Ma'am Vice Panga si Frances? Buhay pa to si Kwan, si Nong Kapit Gabyo. Basta mga media. Ang mga dugay na bilang media di si Iloilo. Tinong-tinong mo ti simpre, gauyog-uyog mo. To uyog sa babaw, Sir Jinray Siman, Ma'am Bete Soloso, Vice Mayor Panga. Sir Reming Castor, kay Ma'am Tonet Toledo. Kulpi lang si Francis sa gambal niya. Ano maning di, PWH nga. Why nila ginasimentuhay dalan nga, perte ka patsihon nga. Tinong-tinong mo kay Kuniga, uyag yakwan nga niya ng Philippine Airlines to mo. Abal ni buhay pa to Ma'am Pangga si Kwan, si Nong Kapit, hipos blang. Sabi pa nga muyo ko dyan. No maning di, PWH nga. Pero gin ko na lang ginpagin lang sa langas-langas ang kalbay. Alam mo na ako ni parking tos kawaan. Ma'am Lorena Bilhira Joso, Ma'am Lorena, naka-prayer setamol na ikaw. Kumusta si Ma'am Banhaw dyan? Nagkadiga mo doon. Jesse James Caribillas, Maribel Pareñas, good morning.
Pero ining masubo sa mga istorya ining kay Chris Aquino. Kung nakita naton si Chris Aquino sa iya latest nga mga picture bala subong Ma'am Lorena Bilhira Joso, Sir Danny Agpalo, Mama Rebel Parañas kay Sir Bebot Soloso, Sir Ben Soloso. Si Chris Aquino naga-experience na sang duha ka semana nga lupus flare. Lupus flare. F-L-A-R-E. Lupus. Ang lupus kuan ini sa inang balatian nga sa ning gabatsa kasang kakapoy. Pirmi ka lang inakapoy, feeling tired all the time, may hilanat ka, joint pains, skin rashes, sakit ulo, hair loss, nagkakapuspos ang buhok sa ulo mo, may dyspnea or shortness of breath, kag mouth sores. Daw may mga nagapilas-pilas mo ba? If untreated, amo nang ginatawag nilang heart attack. Ti subong mo, si Chris Aquino, duha na kasimana nga nagabatsag sang lupus flare. Sa muna kita pasalamat kitang maayong lawas ta at all times. Pagbugtaw ta sa aga Lord, salamat ha. Nga naga-function sa mayad akon nga mata. Nakakita ako. Akon tiil makalakat. Akon tulan. Ang akon heart naga-function mayad. Ang akon baga. Anyway, kasi nakapasalamat mga bagay bala nga na overlook naton nga magpasalamat sa Dios. Manablang every cell, every organ, every fiber, every system in our body is well. Inablang maayong aton nga sitwasyon. Kadumdum lang kita sa Dios ko nara na kita sa dalimuos. Isubong aga mamati kita sang pulong niya. The word of God naga-nambal nga daw kung hindi ta mabatsagan blang yang nga presensya. Take heart. Si Jesus behind the scene sa imo kabuhi, Ma'am Lorena Joso, kay Sir Salde Joso, kay Sir William Joso, kay Tita Utang Bilhira, kay Tita Utang Tigihanon, kay Sir Henry Tigihanon. He is behind the scene. Never lose hope. Just when you think it's over, God will make a way for you. Kay bag-o naman nga butang ang himuon sang Dios sa imo. Nagakalatabo nagani ini. Magahimo siya sang dalan kag mga tuburan sa disyerto. Daw malamalagid si Miho daw ay nagid ni Goro Chansani daw ay nagid ni paglaom. Isaiah 43:19. Amo nang aton nga uyatan nga pulong ni Jesus because his word says ang pulong hindi magbalik siya nga wala sang kapuslanan. Pamatsagan masubong ginadumo-dumo ka. Daw permi ka lang na trouble sang tao sa palibot mo. Himuon mo, hindi ka magbalos. Ang himuon mo, tuhuron mo. Hindi nga pagkakita mo, ano kaw? Kasabas mo nga ginadumtan mo gikot, tapos tuhuron mo. Hindi na pwede, maaway lang mo na. Ang himuon mo para hindi sa kabalos, sulod ka sa kwarto, luhod ka, Lord. Sobra na nang hinahimo sang tao nga ni Sako, no? Kapag ko ni Balayling, hinabot niya ko, hinimuan niya ko istorya. Tao, tanan na lang hulag ko, may sala. Lord, tugyan ko sa imo, ikaw na bala. Nga aman, God will trouble those who trouble you. Basta nga correct lang imong heart. Sa 2 Thessalonians 1:6, God is fair. He will pay back trouble to those who give you trouble. He will pay back trouble to those who give you trouble. God will trouble those who trouble you. Vice Mayor Pangga Lamasan Picso kay Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaiz, Sir Marlon Chong, Sir Rolly Bandianon Bunyi. Kay kon ano ang matarong amogid ang himuon sang Dios. Paantoson niya ang mga nagapaantos sa inyo. Grabe no, pertek sakit gabiti no. Ma'am Inday SF, paantoson sang Dios ang mga nagapaantos sa inyo. Amo na nga kon may mga problema ka, may naga-trouble sa imo, relax. Maabot ang tiyempo, Tita Merlinda Belepe, Tita Ambing Baes Kabasak, Ma'am Marian Gabasa, kay Ma'am Risa Baes, that God will trouble those who trouble you. Ini pulong mo, abang mulod. Ikaw na bahala na. Ikaw na maglabugay sa da. Hindi pagpatuluga 24 oras. Why man, hindi kita gusto sina. Pero God is a just God mo. No? RJB Binobo. May justisya man yung Diyos. Mabanga ang bata ko nido ginadumo do sobra ni nga sitwasyon. I will trouble those who trouble you. Claim it. 2 Thessalonians 1:6. Subong aga pamatian ta ang mensahe. You may have dreams that look impossible, doors shut tightly. You don't have the experience, the funds, but you don't know who God is speaking to about you. You don't know who He's causing to notice you.
You are not doing life on your own. The Most High God is behind the scenes, speaking to people that you've never met and you may never meet, to convince that company to do business with you, to show mercy to your child, to introduce you to that person where you fall in love. God is working, not just speaking to you, giving you wisdom, direction, but He's speaking to other people about you. Si Jesus may paagi. Kung may kinanglan ka, may gamito na sa nga tao. Mabang nga tao ito bubot. Tao ito tirin-tirin. Tao ito kape, kaya kinanglan na kape. Kaya galingin gasakit ulo niya kung hindi makapangape. Kung ikaw babae, Lord, ano ni Lord, madam malaon naging kuyaman? Tao ko Lord sang tall, dark, and never mind. Tall, dark, and handsome, Lord. Pero kung nadugay na, Lord, tao ko tall, dark, and never mind, Lord. Kung ikaw naman lalaki, Lord, gusto ko mo ning akon nga gusto para sa akon ang gusto nga partner. Mga bagay, bila simple ang mga bagay, Lord. Way na kubla di bugas. Ikaw na bahala, dahamban mo, you will supply all our needs. Pero of course, maninguha ka hindi nga mga ka lang imo da bilog nga adlaw da ka magkatakata. Mga bagay bala nga beyond our control. God is in total control. He works in ways we cannot see. Never lose hope. Just when you think it's over, God will make a way for you. Isaiah 43:19. Let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Lord Jesus, nagwali naman ako diri sa ila. Pero salamat kita. Lagi na-remind mo kami, Lord, sa imong mga pulong that you will trouble those who trouble us. And thank you for giving us hope. Nga you are working behind the scenes sa among mga sitwasyon sa kabuhi. It's been a while. May mga long-standing problems, struggles, pains, sickness, illness. But Lord, we hope on your word. Hambal mo, Lord, sa Exodus 23:25, simbahon ka namon, nga amon Diyos, hatagan mo kami sang bugan ang pagkaon kag tubig, ayuhon ang tanan nga balatian. Ikaw dara nga wala pa sang relasyon kay Jesus, ayan basi na mag-uka kag dawgahan hamot ka, ayuho, nando day atay Ted Awero Francia, pula pa nga muyo, korni, badoy. No, it's not about me, it's all about Jesus. Imit lang ini pangamuyo, Lord, idabaton ko ikaw nga akong Diyos, patawara ko sa akong mga sala, gininulsulan ko ini, gusto ko na magbago. Sa liwat, Lord, ginabaton ko ikaw ang akong Jesus, akong kabuhi, akong provider, akong protector, of the akong pamilya, akong mga plano, ginatugyan ko sa imo. Heal me, Lord. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, congratulations, the best decision that you've made. Hindi ni reliyon, ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sa akon. Ang pastor, ang sakristan, ang missionary, ang pare, ang arsobispo, hindi na makaluwas. Ang may sarikim, ang vigil, hindi na makaluwas. Ang tao nga patay na, bangkay na, rana sa lungon, why na, samtang buhay ka pa, today is the day of salvation. And only Jesus can save you, can heal you of all your hurts and pains, can free you from all the bondages of sin, of hatred, of addiction, of pornography, of immorality, of lesbianism, of homosexuality. Ano man ang nagapugong sa imo subong, kaakig, dumot, bugal, ano man ang mga sitwasyon mo subong, God is the answer. Lord, I declare healing, peace, safety for everybody. Bless Doc Ramil Uy, Sir Jean Paul Hineroso, ang K5, ang klinika. Tanan gid ka pamati subong, Lord. Ikaw gid magpakamaayo sa ila. Hindi mo sa lalo pagbabayan. Ibo imo pagpakamaayo, protection and safety. We declare Psalm 91 that you are our protector. Psalm 23, you are the shepherd of our families. You are the shepherd of our generations. We commit everything to you, Lord. Lord, ipahala kami sa linog, diskrasya, balatian. And thank you for taking care of Ma'am Mimi Lapating Branya and Ma'am April Rose Lapating Branya sa birthday. Si Vice Mayor Pangga Lamasan Picso, si Kapid, si Sir Reming Castor, si Ma'am Gemma Cristali Sumido, si Sir Danny Agpalo, si Sir George Sucampo, si Ma'am Lorena Bilhira Joso, si Sir William, si Sir Saldi Joso, si Ma'am Violeta and their families, si Bishop Don Guines, Pamilya Verdejo, Kabasak, Beramin, Pamilya Fernandez, Kalungsod, Alayon, si Lucas, Lord, I pray for him. And thank you, Lord, for your protection kay Sir Marlon Chong, Sir Rolly Banyanon Bunyi. Tanan kay Lord Ilonggos abroad, Filipinos abroad, tatapa sila. Bless ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem. And we declare open heaven sa kada panimalay. In Jesus' name, Amen. To this place where I can see you face to face. I worship you in spirit
Lord, I pray sa tanan nga mga politiko, mga kandidato, bala Lord. Pasanagi man ila panguna-una. Namangin mature sila sa pag-treat sang sininga kampanya. Hindi sila Lord magbinastos. Hindi sila magdinamak. And even Lord, ini mga politiko bala nga perennial nga mga nagapamakal boto bala. Nakakilala man sa imo Lord, please convict them. Nga may kahadlok man sila Lord sa imo kag sa layi bala sang Comelec, layi sang kalibutan. Kag butang Lord sang emptiness ang ilatagi posoon sa politika nga matak-an bala sila. Lord, I pray for safety ni Jana Solosyo abroad. Keep her safe, Lord. Tanangin nga Ilonggos abroad. Si Mami Ninik Abraham, pamilya Pingason. Magdangop kamo sa akon, tanan kamo sa bugos nga kalibutan. Agud maluwas kamo, kay ako, Diyos. Kag wala na sing iban pa. Kay ako, Diyos. Kag wala na sing iban pa. Let all the world look to me for salvation, for I am God. There is no other. Isaiah 45 verse 22. Do not be afraid, for I have ransomed you. I have called you by name. You are mine. Nagsiling ang Diyos, hindi ka magkahadlok, kay luwason ko gid ikaw. Gintawag ko ikaw sa imo ngalan, kag akon ikaw. Isaiah 43:1. This is the word of God. My soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Lord, I speak safety sa talan nga mga Army, Navy, Police, Coast Guard, Air Force, mga seaman, mga gwardya, doctors, nurses, the medical staff, keep them safe, Lord. Ang mga maestro, mga professor, mga dean, nanggida sa panimalay. Nothing compares. RJB Binobo. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. I don't care kung ginakabig nyo ako nga badoy, corny, or OA. I hold, pero pangamuyo, Ted Francia. It's not about me. I don't care. So what? It's all about Jesus. Ang oras, alas 5:31 sa aga. Time spent in prayer is never wasted. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Musik ng iyamig nga ginaobrada mig sa programa niya mig. Pero pangamuyo, corny. Di ko nara ka na sa Delimoos. Bago ka lang kadumdum sa Diyos. Bebot Soloso, Dani Agpalo, God bless sa tanan mga kandidato sa Banate. Lord, we pray nga tanan mga kandidato, wala ma-convict ni sila nga ining pangisog nila nga nagabot buying sila. Makonsensya bala sila magpanagtag sila nga, oh, may Diyos, kali, basi gabahan kita ka dyan. Uy, kita gambang nga gabahan ka mo or kung ano man da, pero ti, amo ginae, subong tilipay-lipay ka mo pagtapos nga ang inyo halangdon nga konsihal, congressman, vice governor. Ang bakit titila bago ka lang pangamuyo, yung sa pangaway ka naman. Kahit akan nga pangaway, Seko, anay report di K5 Jenny, si Mayor Jerry Tranya sa Ginay, sa mga ligasyon nga naangot siya sa illegal drugs. Report ni K5 Jenny Kaoyonan, ginadulong sa Mighty C. K5 News FM, Kampiyon Report.
K5, Ted, ginakondinar no ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas ang pag-angot sa iya sa illegal nga droga kag sa pila ka mga drug personalities. Sa alkalde nga wala sang basihan ang post batok sa iya kag ginakabig sa niya isagad lamang kapag pangguba sa iya nga pangalan. Ginklaro ka K5, Ted, sang alkalde nga bisan sang ano nga tion sa iya karera bilang politiko, wala siya ginpangalanan sang Philippine National Police o kon PNP, Philippine Drug Enforcement Agency kon PIDEA o kon ni Anay President Rodrigo Duterte bilang protektor sang droga diri sa may Iloilo City. Nibalawan K5, Ted, nga sa isa ka paid post ginpahayag nga may kaangtanan si Trenia sa isa sa mga ginakabig drug lords sa syudad. Ginpasaligman sang alkalde ka K5, Ted sa publiko nga bisan ano pa ang pagmanipula sang kamaturan kag pagpatalang sa mga Ilonggo hindi sa gihapon mabago ang kasaysayan. Report na gikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Untata na anay, nga boy ko na karon. Sabi ko may gaambal, way anay yung lakat. Daw, lango-lango na ginaobra nyo. Agapa, napasaway ka mo. When someone is talking here, please do not disturb. Okay? Okay, Papa? No problem, Papa? Wala problema. Kung may naghahambal gani, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, Vice Mayor Panggalamasan Picso, kay Kapid, hindi ka mo magsamulat. Ginapakik nyo karon si Yorming. Hindi ka mo bala magpagtasbla. When someone is talking, hindi ka mo gani magsamulat. Pamati ka mo hipos ng bla. Check tanay si K5 Jason. Hindi nga headline K5 Barangay Mercado Update. K5 Jason. Good morning. Good. Di ka naman. Dingkaw. Ano mo day ang signal mo day? Aha? Ang signal mo daw ay naka-D3 bayo day. Aha? May patumaranay ya signal mo ka may TC kag DTX 500 ah? Bebe? Albo? Ha? Napangita ko pa rin malamit ng signal. Mugani, basi diri ka lang bitawag sa number ni Kwani K5 Karen kay basi sa signal mo day sa imong ya cellphone ka pa bag-o day kay Mambikbik ka? Mambikbik ka baklik bag-o? Sige, makapiyak ka, kuhan kita matsik kita sa imong nga balita da. Las 5:35, Sir Jofel Vergara. Sir Jofel, taga din ka mo, sir. Salamat sa imong appreciation dari. Hindi ko na pagbasahon, sir, ang imong nga message dari, ha? Kay karon mangin kulas dayaw ako. Bauho, si Ted Kulas Pransya dun. Hindi, salamat sa inyong appreciation. To God be the glory. Si Jesus lang dayawon nyo, ah. Salamat sa inyong appreciation, Sir Nonito Sumbong. Good morning. Ang holding hands bla, no? Mag-uyat kaw kalima, Ma'am Betty ni Papa Bot. Papa Bot, mag-uyat kaw kalima ni Mama Betty. Nagapadura daya ka stress. Sandig sa Harvard Study of Adult Development. Palugit na butang isang naga-holding hands. Nakita nga makabulig ang minor physical contact kaangay isang holding hands sa pag-manage sang stress. Aga pa sang kalibutan, stressed ka na, Ma'am Jonah Saldo. Base sa science experiment nga gin-conduct ni James Cowan, Professor of Psychology sa University of Virginia, napamatud-an nga nagabulig ang holding hands para sa overall heart health, paagi sa pagpanubo sang heart rate, kag blood pressure, kag paghagan-hagan sang ginasuffer nga anxiety. Daw nag-overthink ka na, anxious ka na sa imo nga kabuhi, bala Ma'am Lorena Bilhira Joso, Manong Dan Calvo, Ma'am Judy Borbano, Sir Nonito Sumbong. Magluwas na, nagabulig man ang pag-uyat sang kamot, agon makuha ang sakit o kon pain nga ginabatsyag. Ang pagkapot sa alima sang tao nga distressed, ang makapaganhagan sang discomfort nga ginabatsyag sini kag makahatag sang sense of security sa iya. Naga-release man ang holding hands sang oxytocin o kon love hormone. Ay ni nga hormone, Vice Mayor Panggalamasan Picso kay Kapid, Sir Reming Castor, ang ini nga hormone naangot sa empathy, compassion, kag trust,
nga importante naman para sa malawig nga relasyon. Gani sa tiyon nga stress, ang imong nga partner, holding hands. Holding hands while walking. Ang HHWWPSSP, bila ka mahaan ikaw, mambiti ko nanoday Holding hands while walking, pasway-sway pa. Gaoyatay ka pahabog-habog pa mo. Yung mga bago lang nagdubiyahan ay, bisan ginalagas ka ayam, hindi mabugto uyatay nanda mo. Pero pagliga ka panahon, mamba nga, dali kabuhay mong panaw nabalikid. O gani nga, panaw ta, ikaw lang to, unak lang to. Dali kabuhay kini mo magtabok sa dalan nga. Donna Jane Casero Manihero. Ma'am Donna Jane Casero Manihero, good morning. Kay Kapitan Nancy Francia Parcon. Iko niya Kapitan si Kaptotong Parcon sa Minanga mo. Little Kapitan Inday Nancy, kapangapi ka do dyan. Sa 5:38 na, balikan ko lang si K5 Jason. Hold on, ara na. Balikan pa lang kag pagbalik ta. K5, kumustahan na? Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga gal-detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gal-detoxify, nabulig mapaniwag kay Totong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC, puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras la 5:41 sa kaagahon. Oras sulong sang D3 Bio. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning kay Ma'am Erlina Telarma Goles sa Haro, and good morning also kay Zane Carbolido Pagayon. Langga-langga, Mr. Kohay, good morning. Very true inated ang holding hands kay konang tao, restless, kon captain, naga-relax. Idol Frank TV, Frank Constantinopla, good morning. Yari ng K5, kumustahan? Antike. Bird signal check, good morning. Guwapo ang signal, mantrabalo ka, always gid kami naka D3 Bio kag naga DTX 500. Why problema, kampiyon ang signal, kampiyon pa, pareho simo. Ay, Sir Melmar.
Ayos, bet gid. The best ang energy ka dyan. Gusto ko ginang energy nga naga... Ayos! Mo black rang nga mga tunog. Check naman energy naman kang Iloilo. K5 good morning. Aray kami di! Sino mabato na? Kailan ka D3 bayo na kami! Aray ko na! Sige, thank you kay Iloilo. Wala may mabato I-post tanan na. Check tabi ang isog kang Rojas. Good morning, K5 Jules. Sino may isog? Ay, Ako mo? Nako! Ay, kampiyon. Papapun ko tani kay Gabi. Good morning, Kipapa Sir Visayas. Wala sang inisugay dia. Gaisog ka lang kon maobra mo imo sini nga responsibilidad. Good morning, Kipapa Sir Visayas. Thank you, pare. May lang isog aton buot pero hindi isog aton dapog hindi isog aton baho. Check naton signal sa Kalibo. Good morning kay Sir Michael. Good morning. Sir Melmar, good morning. Kampiyon ang signal kay naka DTX Coffee Mix kita Kag nagditribayo kita para malikawan tang dengue kay sa kang dengue pero kampiyon ang signal, gwapo tayatanan. Balik sa imo Antike. So far, so good. Manami ang signal kang apat naton ka mga sister station. Sige, check karo naton. Una kita sa mga balita sa Negros Occidental kag sa Bacolod. K5 Daddy Babes and Sir Robert. Dari sa amon sa syudad sa Bacolod, isog kami diya. Sila itong isa yung, sino isog? Nyako! Sir, mapapod ka tanay kay Dulom, hadlok ko. Mga report amon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental bao nagapasalamat kada nga aton nga gobernador kay manti bangod sa presensya sa aton sini nga mga kapulisan nangin matawhay kag way sang krimen nga natabo pero pila ang income sa aton sini nga panaad sa Negros nagnubo kung ikumpara mo sa 2024 nagnubo ang total sales sa panaad sa Negros sa festival sining 2025 mga kaki-5 base ni sa pinal nga 2025 sales report sang nasambit nga kahiwatan nagadangat na ako nagadagat sa 16 mil o 16.6 milyones ang total sales sang panaad sa Negros Festival sining tuig kag ini mas manobo ikumpara sa total sales sang tinalikdan nga tuig 2024 nga mayara sang 19.2 million pesos income. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong Lacson, posible nga nakaapekto ni sa pagnubo sang sales sang kapistahan sining tuig. Amo bangod nga nagatupa ang selebrasyon samtang nagapadayon ang klase sa mga bulutuan. Kag bangod man sa pag-umpisa sang campaign period sa mga nagapapili sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ni ang ginabasihan nila. Sa dugang balita, Kaki5 Western Visayas, nagahilibion ang nobya pagkatapos nga ginluthang sang tatlo ka mga kalalakinan ang iya nga nobyo. Dito sa Barangay 11, Victoria City, Negros Occidental, kahapon nga adlaw. Suno kay Juna Tugon, ang iyang nobyo isa ka gaobra sa kampo sang Tubo, no? Kag sa information ang biktima ginkilala sa kay Johnny Montoya. Wala gid siya sa may ginalantaw nga motibo kung ano ang rason nga agin patay ang iyang nobyo. Magluwas lang niya nga ang utod sang iyang nobyo amo ni ang nakapalagyo sa Bago City Police Station kag wala mahibuluan kung nasalaan o kung ginbalusan. Amo na mga report amon diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Back to you, Sir Melmar. Thank you so much K5 Bacolod, Daddy Babes and Sir Roberts. Check na maraton mga balita, magagapanguna nga balita sa syudad kag probinsya kang Iloilo. Sir Ted! May taxi driver na dakpan sa magbaligya sang droga sa Barangay Ortiz, Iloilo City proper. Ngalan niya Paulo Gamarcha.
Paulo Gamarza, 40 years old, nakuhaan sa balor 27,000 pesos nga shabu. Ang Iloilo, Bangkok, Thailand direct flight sang Cebu Pacific nagsugod na sining karon lang sang April 1. May 168 ka mga pasayro ang nagsakay sa eroplano halin diri sa Iloilo, direkta na sa Bangkok, Thailand. Kag pagpabalik naman from Bangkok, Thailand to Iloilo, may 117 ka mga pasayro. May minika trips kada semana, Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Kag katapusan nga balita, si Dr. Ramir Oitico, ang Regional Director sang Department of Education Western Visayas, ang Sailohon i-pull out sa diri sa Western Visayas kag Sailohon dira sa Negros Island Region. Santos information nato nga nakuha kag magabulos diri bilang Regional Director sang DepEd si Dr. Cristito Eco. Dr. Cristito Eco ang Assistant Regional Director sang DepEd National Capital Region. Amo ning mga balita sa Iloilo, balik sa Antique. Thank you so much K5 Ted. Check naman natin mga balita kay pare Joel sa K5 Rojas. Pare. Mga balita diri sa mo sa syudad kag probinsya sa Capiz. Unang adlaw sang kapistahan nangin matawhay. Sunod diri sa kay Police Colonel Albert Apulong amo sining Provincial Director sang Capiz Police Provincial Office. Kamalipayon gid gin balita ni Colonel Tapulaw. Ang dugang pa nga mga balita diri sa nakaligad nga adlaw ni ginhambal ko nga na missing Iloy ni panawagan sa iya sining duha ka bata nakapauli na sa ila sining balay. Nalabot sang K5 News FM Rojas suno diri ining Iloy waay iya nagupod sa iya sining boyfriend. Nagpaliwa-liwa lang kay may mga ginabatsyag lang kag may mga ginapanumdom lang. Ang problema yan ang sunod sa iya, why siya nagpabatsyag ng sulod sang isa ka semana sa iya sining nga mga kabataan. Amo nang balita din sa amon, balik sa imo pare Melmar. Thank you so much K5 Rojas. Check naman natin mga balita sa May Kalibo. Sir Michael. Sir Melmar, K5 Western Visayas, good morning. Mga balita diri halin sa probinsya Aklan Banwa sang Kalibo, nagahilibion ka nagkinarang-karang ang grade 8 level student nga mga estudyante kahapon mga 20 ini sila kabilog. Samtang nagahiwat sila sang filming kay kaparte sang ilo project sa isa ka area diri sa barangay Dago diri sa Banwa sang Kalibo, sang hinali lang nag-abot ang isa ka minor de edad upod ang iya amay kagulpi lang sila nga ginhatagan sang amay sang 38 caliber revolver ang iya bata, ang suspect nga minor, kag nagpalupok sang armas K5 Western Visayas. Suno sa report nga prior sang insidente sa nakuha sang K5 News team nga ginabuli gali ang suspect nga minor de edad, no? Sa kahapon sa nakita niya ang grupo sang mga estudyante nagpamangkot ang tatay kung ano silang seksyon, paghambal lang amuto silang seksyon nanaog dayon sa motor ang estudyante kag ginhatagan sang armas lutang kag dayon ini nga ginpalupok pero sa duta ini gintutok kay 5 Eastern Visayas pagkabati sang lupok sang grade 8 level nga grupo sang mga estudyante naghinibi na sila magdinalagan kay mga lunsay babae kag may pilaman kabilog ng mga lalaki, no. So nakatawag sang atensyon ginrespondihan sang pulis kag nadakpan ang suspect nga tatay nga ginaligar nga naghatag sang armas. Ginaimbestigan inisubong kung sa diin maghalin ng armas kay ang tatay isa inigali ka security guard K5 Western Visayas kag base ko ng armas sa gingamit base kon service firearms nga ginaimbestigahan pasubong ginahulad naton ang statement sang aton kapulisan mga ka K5. Samtang dugan naton nga mga balita kaso sang dengue sa probinsya Aklan pa din nga nagsaka, no, kay kun kumpara nimo ini sa nagaligad nga semana, no, March 16 to 22 272 lang ang kaso sang dengue from January to March 22, no? Pero subong, January 1 to March 29, naglabot na sa 288 ang panibago nga ang kaso nga kabilugan, no? Pero ang bago nga kaso may 16 nga panibago nga kaso. Ang Banos ang ibay nagapanguna nga may kaso nga 74 cases. Nasundan sa Banos ang Kalibo 35, ang Nabas nga 34 kag ang Banga nga 14. Amo nang mga pilang nga nagapanguna nga mga kabanuhanan. Kag sa katapusan nga balita K5 Western Visayas,
presensya sang gidasugid nga buaya diri sa Barangay Bacau Norte negatibo base ini sa investigasyon sang 10 days monitoring sang DNR mga K5 mo ning pagpayag ni Miss Merlin Aborca DNR Aklan matapos sa ma-interview sang K5 news team gin-monitor nila ini no 3 ka intensive nga monitoring sa area pero wala sila sa nakita so gindeklara nga negatibo ang presensya sang buaya sa nasambitan nga area. Manang mga balita dis Banwa sang Kalibo balik sa imo Sir Milmar. Raro dyan guro sa suba rang buhaya, kinagapangampanya pa. Mga balita namon dyan sa probinsya ka Antique, ang balita, ligad lang nga suspect nga chief tanod nga hubog nga nakapanero patay sa may Banwak, Bugasong. Sa kadya nagapabilin nga at large, no? Ginaayam kang kapulisan pero may lead ang mga kapulisan naton kundi nagpadulong. Posible ko rin nagatos mga parente na dyan sa Negros Daddy Babes. Kag sa Gimaras no sa aton nga mga kasimanwa sa Western Visayas mga kauturan kay K5 naton anjang hubog nga Iloilo no sa Iloilo base posible nga nagadto diyan kanimo Sir Ted anjang isog nga siptanod nga hubog nga nagpaniro patay sa gwa kang namatchan sa may Banwa Kabugaso. Ngaran liwat ngaran ang alias ginpangaran lang kay alias Bibong ang ginpangaran kang kapulisan. Wara gin-reveal kang kapulisan ang full name kang diyang sospetsado K5 Western Visayas. Kag sa dugang namon nga mga balita, sulod ron sa top 36. Alang namon diya mapabugal kay daw wara gawa bation sa Pilipinas, sa mga pageantry sa Pilipinas. Ang pangaran ka Antique when it comes sa pageantry. Sunod rin sa top 36 kami nibining Pilipinas ang pambato namon dyan sa Antique K5 Western Visayas. Kay permi lang batian, puro lang Iloilo kag Bacolod permi. Ang opisyal namon nga kandidata nga si Blas si J. Villablanca. Diamon ginapabugal ka dyan, nakasulod rin sa top 36. Samtang dugang namon nga mga balita, tan-tararan-taran, graduate doon ang masobra 4,000 ka mga 4-piece beneficiaries dyan kanamon sa probinsya kang Antique K5 Western Visayas. No, mangranon doon. Sarang ron kuno sanda mabuhi. Ang dyan 4,226 ka mga beneficiaryo. No, K5 Western Visayas. Sunod man sa pinaka-orihi nga report kay nakadangat ron sa level 3 o kung self-sufficient doon ang handa nga kita. Ang mga balita na mo dyan sa probinsya ka Antique do pangot doon aton nga tiyempo makulitanay tapadaan pero hindi ko ron pagbalik ka. Salamat gid K5 Western Visayas. Thank you. God bless you all. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning kay Dr. Jury Stravilla Panes, kay Principal Ma'am Jury Stravilla Panes sa Manit Central School, Manit, Pasig City. And nagkapamati man ang KD Office School Supplies dira sa Pasig, si Ma'am Richelle Casamayor Palmes sa Palmesa T-Light and Installation and Repair Shop sa Poblasyon Ilawod, Pasig City. Nagapamati sa K5 News FM Pasig kay Ma'am Sheila May Casa Serbania, kay Sir Hurley Pilaes Jr. sa Barangay Haminay, Kalinog, Iloilo, kag pamilya Serbania. Gapamati man, thank you kay Chris Panes, kay Pam Panes. Good morning kay Sir Prince Itoriaga, Ma'am Tersila Ungkay Disena sa Balabago, Haro, kay Ma'am Elsie Ichanis. Good morning kay Manong Igos, Pablo Igos Lara sa Lancaster, California, USA. Kay Ma'am Leia Lara. Manong Igos, God bless you. Kay Pac Louie, Lagandaon sa Livar. Kay Inday Nelia, Lagandaon sa Livar Inclan sa Santa Rosa, Laguna. Kay Vice Mayor Panga Lamasan Picso. Kay Sir Edgar Badbadon, Sir Joel Finolan Fuentes. Kay Ma'am Rose Kabangal Limbagi sa Rose Kalanaan sa Guasang Centennial Townhomes. Tita Ambing Kabasa, good morning. K5 Balantay Mercado. Latest market report, K5 Jesun, go! K5 Ted, good morning. Very good. Mayon ang signal. Go ahead, K5 Jesun. Sige, K5 Ted. I-boss natin tagi 30 ang bugos. Bahay natin nga pilit 20 ang putos. Babae nga mais 20 man ang putos.
Okay naton 12 ang binilog. Start cake naton 15, 150 ang box. Son? Plus lumpia naton tagi pulo ang bilog. Manlatik naton pulo. Bitso 5. Suman pulo man ang bilog. Hindi lang bi pag buhi mo nga pitite da, press to talk, paano diretso na lang? Puto naton 15. Kasaba delight naton 12. Kasaba biko naton 12. Kutsenta tagpulo. Puto maya pulo. Suman biko naton 15. Kasaba naton 15. Apagad? Puto maya naton pulo. Suman biko 15. Imakik naton 150 ang box, igpay 60 ang box, kimpaw 12. Banana cake naton nga small size, banana cake nga big 12. Amo na ang latest naton nga presyo sa mga kakanin. Gusto ko kuan ang buko pie. Pero ang akon nga yun kuan ng palangs. Pero duga gibla, no? Kalayo to mo so pon ito. Ati kung nagugma ka sa akon bakla mo komisam rayo eh. May mga presyon to nga lapis. Buga ano namin ka dega gi magdega kray agi ba. Na tapos parisa mo dayon ka DTX Coffee Mix Gaaswagi na. Wala problem. Ha? Lipat ka ngaran mo. Ala no. Hinablos mo to si April Rose Lapating Branyabla. Saan nabitasan pututan? Ginabog no ni mama na mamimi. Birthday na subo ka? Birthday tita makatuan ni. Ang gudang bata, 20 anyos no na? Ang good no? Laga na eh. Laga April Rose Branya Lapating gali. May sugpon pa dyan. April Rose Branya Lapating. Si mamimi din ganito subong? Nagbalik na siya bla. Sige pangaka na to ka kuan ano ganito sa Kuwait? Sa Kuwait? Oo. Lupa to eh. Di kon Kuwait ya ginakakuha na to. Kuwaiti dinar eh. Turo likwarta no? Tiya Kuwaiti dinar nga daan 185 pesos and 65 centavos sa kambyo sa Philippine peso mo. Ang guda Mga rates ang mga ano Ya US dollar gani 57 pesos and 23 centavos. Ya pound sterling nga ginabato ni tita mo Betty Solosok ang ni papa mo Bot. Aling kay Nini Jana dito sa UK, 73 pesos and 92 centavos. Amako mo na, pa-ipoy-ipoy ka lang ha. Pamiyo-miyo lang sanda, duro kwarta. Ikaw mo man, ya Singaporean dollar mo ho, 42 pesos and 61 centavos ha. Diba? Amo gani. Silay. Very good. Ya di 3 bayo mo na tomar mo doon. Bagulang gila. Di why ka gagoy ka si Kim no? Ano? Why ka gagoy ka si Kim mo kay nag-DTX 500 kaw? Daway duman. Daway duman. Very good. Doc Ramil, why na nagagoyod si K si Sir Jason Very good Sige, salamat. Sige, K510 din ang market report ng dalawang sa tunsang DTX Supermex. Nakakapigyan na anda ka detox ka pa. Kapag sa patrol K5 Karen Medalya, kakako naman si K5 Jason Dalaron. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, huwag kalingawan sa Ililo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Cheryl Porcosta Nangonan, good morning kay Tita Pearly Berdejo sa Likuan, Barotac, Nuevo Iloilo. Sir Mark Baikin, kay Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, kay Manong Rene Berdejo, Tita Nick Berdejo. Good morning! Salamat o Jesus sa pag-ibig mo. Manong Igos Lara sa Lancaster, California, USA. Good morning, sir. Ay Sir Dan Calvo. Pastor R.D. Celeste, Pastor Bobby Iriman, Pac Luis Aldivar, Sir Jerdwin Noy Donggor, Sir Randy Antiqueña, and Sir Edward Chong Rindon sa Labrador Boarding House sa Luna, La Paz. Magpamati sa DTX 500 Morning News, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 K5 News FM. Kampiyon sa Balita.
Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sa D3 Bio. Tungod ginapapagod niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades parehos ang pag-ehersisyo. D3 Bio! Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasig nga pagtimula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkamuringon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, buti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics na nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa 4 Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika 4 Biotics na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na may tomang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika de Fresh. Makakasiguro kayo dito
mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Dio Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo. Para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Dio Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Dio Fresh. Dio Roll On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Dio Fresh. Clinica Dio Fresh. Available now. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Ma-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makaariba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tiga, ma-joyride na ta. Kapot ka. Kay wala na ni preno-preno ha. Sakay ka kitiya. Siyempre, naka-extend ko ya. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. DTX 500. Ulang sa pagkaon, samputan kang prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500, bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingulang, kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka. Kaysa DTX 500, ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras, 6:10 sa aga. Oras, ginadulong sang DTX 500. D3 Bayo, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Huwebes, Abril 3, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia.
Kag ako naman si K5 Alex Escalan. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Kung ikaw malipaton, magtumar na sang D3 Bio. Top story of the day. Top story of the day. Vice President Sara Duterte nagpasalamat kay Presidente Marcos Jr. nga nangin malapit na sila liwat sang amay nga si Rodrigo. Mayor Treñas ginaangot sa illegal drugs issue. Unang direct flight halin sa Iloilo padulong sa Bangkok, Thailand nagsugod na. Sa Antique, lalaki ginpatay sang chief tanod. DTX 500 Morning Newscast. Masobra 2,000 ka wanted persons na aresto sa Central Luzon. Masobra 5 kagatos ka mga building sa pungsod na talana nga i-retrofit sang DPWH agud makabato sa linog. Bag-o nga assets ng Philippine Navy ipadala sa West Philippine Sea kag Northern Luzon. Russia nagsugod na sa pagkuha sang ginatos kalibo ka bag-o nga mga soldado. Balitang sports. Balitang negosyo. DTI mangin-estrikto sa pagpatuman sang maximum suggested retail price sa mga baligyaan. Balitang sports. Golden State Warriors nagsaka sa team standings sa Western Conference. Balitang entertainment. Chris Aquino may siyam ka autoimmune diseases. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Restaurant sa China nagabaligya sang flavored barbecue sticks bilang calorie-free snacks. Muning uyo ni Ma'am Smith David. Ma'am Smith, ang presyos Jokares kay Ma'am Yenyen Pedroso Diretso dara sa Capitol. Gusto nyo nga calorie-free, hindi ka mo magtambok. Pero kung gusto nyo nga hindi ka mo magtambok, gamay lang ang carbohydrate. Sibla, Ma'am Alex. Mayara sang inatawag nga carbo deficiency. Kaon ka man pero hinay-hinay lang. Kag magtumargid sang D3 Bio DTX 500. Oras la 6:15 sa aga. Top story of the day. Top story of the day. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Ginpasalamatan ni Vice President Sara Duterte Carpio si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pagudangin malapit na sila liwat sang amay nga si Anay Presidente Rodrigo Duterte humalin sang gin-surrender sini sa International Criminal Court o kon ICC. Suno sa Vice Presidente nga ironic ang natabo bangod diri naglapit man siya sa iya utod nga si Veronica Kitty Duterte nga wala niya nahimo halin sa una dugang pa sang Vice Presidente nga masami na sila nga nag-istoryahan na isang Anay Presidente kung saan wala man siya ginabasol sini sa pagpakig-alyansa kay Marcos Jr. Samtang gin-confirm man ni Sara Duterte nga hindi pa kompleto ang legal team sang Anay Presidente kag may ginhulat pa siya nga legal documents kabangdanan nga hindi pa siya makapauli diri sa Pilipinas. Si Vice President Sara Duterte. This really is ironic, but I have to thank Bongbong Marcos because there was forgiveness between me and PRD for all that has happened in our lives, and we have a relationship now, a father
daughter relationship, since we cannot discuss anything legal anymore because it is understood inside that only the lawyers can discuss legal matters with the former president. Balitang Lokal. Lasay sa 10:07 sa aga, Philippine Standard Time sa detalye sang mga balita lokal. Ang balita ginadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Ginakondinar ni Iloilo City Mayor Jerry Perez Treñas ang pag-angos sa iya pangalan sa illegal drugs kay pila ka mga drug personalities. Sunod sa alkalde, wala sang basehan ang post batok sa iya kag iya ginakabig nga isa gilamang nga inikag pagpaguba sa iyang ngalan. Ginklaro ni Treñas nga wala gid sang bisan ano nga tion sa iya karera sa politika nga ginhingadlan siya sang Philippine National Police o PNP, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ukon ni anay Presidente Rodrigo Duterte bilang protector sang illegal drugs sa syudad sang Iloilo. Ginpasalig sa alkalde sa publiko nga bisan ano nga pagmanipulate sang kamatuuran kag pagpatalang sa mailonggo hindi ini makabag-o sang kasaysayan. Pase pa sa official, magapadayon siya sa iya tinutuyo kapag umwad maayo nga panggobyerno kag sa pagtingwa nga mangin drug-free ang syudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, hindi pagpahanugutan ang anuman nga political party nga maghiwat sang rally o kauko sa diin nga bahin sang barangay kung wala sang permit gikan sa barangay kagikan sa Iloilo City Government. Suno kay Liga ng mga Barangay President Irene Ong nga magapatuman sila sa no permit no rally policy santo sa guidelines ng Commission on Elections sa CONCOMELEC. Ginpayag man sang natungdan nga dapat mag-secure sang permit duha tubtob 3 ka adlaw antes ang aktibidad. Naibaluan nga sang tinaligdan, ginaligar ginpatsyan sang kuryente kag may pagpangsabotahe sa rally sang grupo ni Congresswoman Jamjam Baronda nga mong Team Sulong Gugma. Lasay sa 10:09 sa aga, oras kinadulong sang healthy nga kape DTX Premium Coffee. Wala sang building permits ang mga proyekto sadto ni Mayor Jerry Treñas sang kongresista paini sang syudad. Ini ang ginbuyagyag ni Department of Public Works and Highways District Engineer Roy Pakanan. Suno kay Pakanan, hindi matarong ang mga akusasyon ni Treñas nga wala sang building permits ang mga proyekto sang DPWH sa syudad. Bangod sa atong tuig 2012 tubtob 2018, wala man sang building permits ang uswag multipurpose buildings nga mga proyekto ni Treñas sa inipang kongresista. Ginakabig ni Engineer Pakanan nga double standard ang lihok ni Treñas. Bangod sang ilang panahon ni Engineer Rodney Gustilo, napaslawan man sila nga magkuha sang permits para sa ilang mga proyekto. Samtang gitpahayag man ni Pakanan nga hindi mag-issue sang building permits sang Office of the Building Official ang rason sang atrasado nga mga proyekto sang Iloilo City District Engineering Office. Sa dugang pa nga balita lokal, nagsugod na ang direktang flight sa aeroplano halin sa Iloilo International Airport padulong sa Don Mueang International Airport sa Bangkok, Thailand. Ini ang isa kadako nga milestone para sa Western Visayas nga malink sa mas madamo nga mga foreign destinations. Naibaluan nga ruta ng ruta nga Iloilo-Bangkok, Iloilo nga flight ang mag-operate 6 ka beses kada semana kada Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Sabado. Las 6:20 sa aga, oras kinadulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Inatag sang Barotac Nuevo Local Government Unit kang salakyan nga nakuhaan sang Laragway sa parking area sang SM City Iloilo sa distrito sa Mandurriao nga may pangalan LGU Barotac Nuevo Mobile Market ang ginapalagihan sang pribado nga tawo. Ini kasunod nga nangin issue ini online nga una ginpatihan nga government vehicle nga ginagamit bisan pa holiday sang nagligad nga Abril 1. Sandig sa ginpagawa nga statement, ang salakyan nang volunteer sang project sang LGU sang Barotac Nuevo sang pandemic sa diin ang mga pribado nga salakyan sang mga lokal nga negosyante gingamit bilang mobile market sa kasagsagan sang lockdown. Dugang pa, wala lang nakuha sang tag-iya ang sticker kag na-resolve na ang issue.
Sa dugang balita lokal, aminado si City Drug Enforcement Unit o CDEU Chief Police Captain Ryan Chris Inot nga magkabig na alarming ang volume sang shabu nga na-recover sa mga drug buy-bust operation sa syudad sa Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Inot, ginpahayag sini nga nakahambal ang kapulisan nga alarming ang recoveries apang kun sunod-sunod ang operasyon. Ila na obserbahan nga naghagan-hagan man ang mga drogista. Sunod pa kay Inot nga may kahadlok sa gihapon ang mga suspect, rason nga may kasarang sa gihapon ang mga operatiba nga masolusyonan ang problema sa droga. Naibaluan nga sa pila ka mga operasyon sa kapulisan, nagalabot na sa milyon ka pesos ang balor sang shabu nga ila na recover. Las 6:22 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Pagwigit sang kahita o kon ampaw nga may unod nga shabu, madugay ng estilo sa mga drogista suno sa pulis. K5 Karen Badilla sa report. K5 madugay ng estilo sa mga drogista ang paghulog o kon pagwigit sa mga wallet kag ampaw nga may unod sang shabu diriya sa syudad sang Iloilo. Ini ang base sa pahayag ni Police Captain Ryan Chris Inot, ang Chief sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sang Iloilo City Police Office o kon ICPO sa pag-interview naton sa iya. Suno pa kay Inot nga hindi na bag-o ang nasambit nga modus apang nabalahuba subong bangod alerto ang komunidad sa pag-report sa kapulisan sa mga nakitang illegal nga droga o kung ano pa nga illegal nga bulo haton. Dugang pa sini nga ang style diri nga i-drop ang item sa isa ka lugar, picturean kag isend sang manubaligya sa mabakal agud gilayon ini nga malokay. Nahibaluan nga may ampaw nga ginwigit sa Haro Plaza apang ang unod amo ang 20 grams nga shabu. Sa Mandurriao naman nakita ang marijuana kag wallet nga ginwigit man nga may unod nga shabu sa barangay Tabukan. Samtang padayon naman ang monitoring sang kapulisan kag pag-operate sa mga nagaduso sang droga sa syudad sang Iloilo. Yes, dugay naman nga modus, ma'am. Medyo nabalahuba lang siya subong kay ang aton mga community is observant. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Ginahaylo sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU ang Iloilo City Police Office o kon ICPO ang mga pumuluyo nga mag-report sa kapulisan sa tion nga may makita nga ampaw kag wallet nga may unod nga shabu. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay CDEU Chief Police Captain Ryan Chris Inot, ginpahayag sini nga kinahanglan sang pumuluyo nga mag-kooperar sa mga kapulisan agud nga ma-inventory ang shabu nga nakita. Ini agud nga maimbestigaran sang kapulisan ang natabo nga pagpangwigit pagkagbagtumod sang mga sospek. Naibaluan nga ginpahigman sang Police Regional Office 6 to Pier 06 nga confidential ang identity sa mga pumuluyo nga naga-report sa ila tuhoy sa illegal nga droga para sa ilang safety. Las 6:25 sa aga, balor 2.3 million pesos nga shabu ang na-recover sang City Drug Enforcement Unit kag Regional Drug Enforcement Unit sa suspect nga si Ariel, 42 anyos ang edad, minibus driver, residente sang Barangay Palaypay, Anilaw, kag sa babae nga si Hazel, 35 anyos ang edad, sang Barangay Tuburan, Pototan, Iloilo. Ang operation ginpatigayon kahapon sa Barangay Balantang, Haro, syudad sang Iloilo. Ginaligar nga isa ka jail officer 1 ang ginatudlo nga source sang mag-abyan nga nakuhaan sang balor 2.3 million pesos nga suspected shabu. Saging kasa nga drug buy-bust operation sa Barangay Balantang, Haro, Iloilo City sang Abril 2 tuwing 2025. Sunod kay Police Captain Ryan Chris Inot, ang Chief sang City Drug Enforcement Unit, ginbuyagyag sang suspect nga si Hazel nga ginapahayag na assign ang jail officer sa Bureau of Jail Penology and Management kon BJMP. Dugang paniya may holdings na siya sang pangalan kag may isa pagid ka border sa lugar nga ginatudlo man nga mga arestado o kon sang mga arestado. Magapakig-angot ang CDEU sa Bureau of Jail Management and Penology agud nga matumod kag ma-verify ang mga impormasyon na tuhoy sa jail officer. Si Hazel. Oo. Sa may balik sa liga, sa dumanggas ako nag-duty. Oo.
Oo, kabis ka mga neighbor na mo nakawit kasi diri nagastay ka ng tagya kabalay diri nang mangkot na gani na asin o na nga diri. Oo, ang jail guard. Ano ginadulong niya? Balaan mo man tayo, sugo ako ng dili nga magko-collection sang arkila sa kwarto kaya balik kita. Sukta na kada mo ka bisita ya, dahil ka bayad gila patire na pada, di pa labas ya nga. Hindi pa labas ni Sumatra nga pakaisa ya na si BG Infre, pero hindi yan napakaisa, do friend niya lang na. Tapos one time wala man lang ako na nagbasa pa. Las 6:27 sa Agas sa Pilipinas sa Ilohon sa Department of Education sa Negros Island Region si Director Ramir Oitico. Halin diri sa Western Visayas. Ini matapos gin-recommend ni DepEd Undersecretary Wilfredo Cabral ang reassignment ni Oitico. Pinahulat ang approval ni Undersecretary Peter Corvera sang Office of the Secretary agud mangin effective na ang recommendation kaga formal na ini nga makapungko sa Negros Island Region. Nagkagwa ang ngalan nanday Dr. Cristito Eco, Assistant Regional Director sang DepEd National Capital Region, kag Anthony Liobet nga magabulos sa pwesto ni Oitico. Sa katapusan nga balita, local overseas Filipino worker gikan sa Banwa sang Sara nagapangay sang bulig bangod ginamaltrato sang iya nga amo sa Saudi Arabia. K5 Arbat Bataanon sa report. Nagapangayo sang bulig ang isa ka OFW sa Saudi Arabia agod nga makapauli sa iya pamilya bangod nga ginamaltrato ini sang iya nga amo. Base sa Facebook post sang amo nga OFW nga si Angel de Costa Berdenas, luyag sini nga kuntani magbalik na sa iya agency apang indi siya pagpasugtan. Suno sa iya nga baldado na ang iya kalawasan kag indi naging kapahuway tungod sa mga ginasugo kag ginapaubra sang iya nga amo. Nahibaloan man nga wala ini ginasugtan nga magamit sang cellphone sa rason nga ginatago niya ini ang iya nga cellphone sa idalom nga bahin sang CR sa rooftop sang iya nga ginaubrahan. Dugang pasini nga kun anuman ang matabo sa iya, ang mga amo niya na lang ang basulon. Ginapahayag nga tumandok si Bardenas sang Barangay del Castillo sa Banwa sang Sara. Ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, si Quinto Distrito, K5 News FM. This news is brought to you by Are you experiencing body weakness? Sa 6:29 sa Agas sa Antique, lalaki ginuthang sang Chief Tanod, patay Jojen Morillo sa report. Nagapadayon ang hot pursuit operation kang Bugasong Municipal Police Station sa magbugto nga ginatudlo suspect sa pagtiro patay sa isang kalalaki ginabanta alas 11:54. Nagapadayon ang hot pursuit operation kang Bugasong Municipal Police Station sa magbugto nga ginatudlo suspect sa pagtiro patay sa isang kalalaki ginabanta alas 11:54 sa gabi katong Lunes, Marso 31 sa Barangay Ilawod, Bugasong, Antique. Sa pagpakigangat ng K5 News FM San Jose kay Police Chief Master Sergeant Rene Banjola, investigador kang Bugasong MPS, ang naging payag na nakabatod sa kang inisyal na impormasyon nga posible nagpalagyo sa Iloilo o sa isla kang Guimaras ang mga ginapahayag suspect. Matandaan niya katong Lunes kang gabi, nagali ng biktima nga si alias Jeric, 32 anyos, municipal job order employee sa isara ka na patyan, imaw kang anang abyan para magpangihi kang nagsugalaw nanda ang magbugto nga ginatulo suspect nga Sunday alias Bingbong, 37 anyos sa Chief Tanod, kag Janison, 41 anyos, delivery driver nga rugyan sa impluensya kag makaharubog nga irimnen. Apang sa wara tirason, ginsumbag ni Bingbong kang darwa ka beses si Jeric, kag isara naman ka beses ang anang abyan. Sunod pa kay PCMS Banjola, wara makontento ang suspect sa pagsumbag, kag gilayan nga gintiro kang wara ma-recover nga armas ang biktima nga naigo sa nawala nga dughan, kung sa diin gintinguhan pa dya nga daran sa Bugasong Medicare Community Hospital, apang gindeklarar nga dead on arrival. Nagapanawagan naman ang kapulisan sa gintudo nga mga suspect nga magsungka rin kag bukas ang Bugasong MPS para kananda. Pananglitan nga madakpan sanda ang magapangatubang sa kaso nga murder kag paglapas sa Comelec gun ban kung ma-recover ang gingamit nga armas luthang. Para sa Balita Regional, K5, Jojen Kabatingan Murillo. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Antique, ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Balitang Regional.
Sa Negros, lalaki nga naligo sa dagat nalumos patay. Kay K5 Berto Gakit sa report. Bangkay na sa masapuan ng 27 anyos nga lalaki nga nalumos matapos nga nagligo sa dagat kahapon sa runway sang Old Airport, Barangay Tango, Bacolod City. Ginkilala ang nalumos nga si Willie Lariosa sang Barangay Tango, Bacolod. Suno sa mga kaupdanan sang biktima nga nanghagad ini siya nga maglagaw sa apat niya ka mga abyan sa kayang tricycle kahapon sang udto. Nakalabot ang mga ini sa pika-pika sa runway kag nagdesisyon si Willie nga magligo apang wala nag-upod ang iyang mga kaupdanan bangod sa tuman kainit kag damo sang salabay. Makaligad ang 30 minutos nakita lamang ini sang iyang mga kaupdanan nga nagapangayon ini sang bulig tungod sa mabasko gadapya sang balod kag hangin. Didto na nga nagsarurot sa dalom ang biktima kag wala nakitaan. Pagkatapos ng 5 ka oras, nakitaan ang bangkay sang biktima. Nagapati ang pamilya kag kabyanan sang biktima nga ang baskog nga karen sang tubig ang rason sang pagkalumos sang lalaki. Ginakasubo kag nagatag sang simpatya ang K5 News FM Philippines sa pamilya sang natungdan. Upod kay K5 Santiralio sa patrol, ini si K5 Berto Gakit para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Negros, K5 News FM. Las 6:33 sa aga, oras dulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy, mabakod ang immune system, magtumar na Mighty C. Masobra 2,000 ka wanted persons na aresto sa Central Luzon. Roel Tarayaw sa report. Inulat ng mga otoridad na umabot sa mahigit 2,000 wanted person, kabilang na dito ang nasa halos 400 na wanted person ang naaresto ng pulisya sa unang kwarter ng taong 2025 sa iba't ibang lugar sa Central Luzon. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Jean Salvador Fajardo, aresto ang mga pugante sa batas na sangkot sa iba't ibang kaso ng krimen sa mga ikinasang serye ng manhunt operation sa magkakahiwalay na lugar sa Central Luzon. Nasa 2017 na wanted person kung saan kabilang na dito ang 393 na most wanted person ang nadala na sa bilangguan para panagutin sa mga kinasangkutang krimen. Ang pagkadakip sa mga wanted person ay kaugnay sa patuloy na pagtupad ng kapulisan sa pagtugis ng mga pugante na layong makamit ang hustisya sa mga nabiktima ng mga sospek. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Sa Negros Oriental, lalaki patay matapos ginlabo sang hubog. K5 Char Humilio sa report. Patay sa lalaki matapos pagsasakin ng lasing na driver dakong alas 9 ng gabi nung linggo sa barangay Malungkay, Daco, Dawit, Negros Oriental. Kilala ang biktima na si Wilson Alanunay, 36 anyos, binata residente ng barangay Anhawan sa Sabing Bayan, habang ang suspect ay si Virgilio Dorens Alba, 36 anyos, residente ng barangay Malungkay, Daco, Dawin. Sinabi ni Police Captain James Philip Colena, investigador ng Dawin Police Station sa K5 News FM, na ang biktima at ang kanyang 14 anyos na batang lalaki ay sakay ng kanilang sariling motorsiklo mula sa kanilang sakahan. Pagdating nila malapit sa bahay ng suspect, ay huminto sila at sabihan ang suspect na ipaayos sa kanyang motorsiklo dahil nakaharang ito sa kalsada. Naglakas loob ang suspect na pinaniwala ang lasing at inilabas ng kanyang itak at agad na sinaksak ang biktima na tumama sa likod nito. Tumakbo palayo ang biktima ngunit sinundan ng suspect at pinagsaksak ng ilang beses at nagresulta sa kanyang agarang kamatayan. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani si K5 Chara Humilio para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Balitang National. Las 6:36 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang DTX 500. Para sa manaming nga kaon kag tulog, tumar na DTX 500, wala sang overdosage, efektibo. Nakalinya na sa ila programa ang himuon nga rehabilitation sang masobra 5 kagatos ka pampubliko nga building per
buildings gamit ang pondo gikan sa lokal nga panguluhan kag Official Development Assistance on ODA. Inang confirm sang Department of Public Works and Highways. Suno kay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral, natapos na nila ang assessment kag retrofitting sa 124 ka public buildings sa Metro Manila. Dugang pa ni Engineer Cabral nga may partnership man ang DPWH sa World Bank para sa pagpabaskog sang structures sang dugang nga 425 ka mga edifisyo agud masiguro nga nagasanto ini sa International Earthquake Standards. Sa karon padayon nga ginapabaskog sang DPWH ang ila earthquake preparedness agud masiguro ang kaluwasan sa mga pampublikong infrastructures sa pungsod Pilipinas. Sa dugang pang balita national, plano sang Philippine Navy nga i-deploy sa West Philippine Sea kag Northern Luzon ang mga bago nga northern o kon bago nga moderno nga barko pangyera sang pungsod. Suno kay Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang deployment sa mga naval assets sa Western kag Northern Luzon sang Pilipinas, agod nga mapabaskog ang maritime presence sang pungsod sa ginakabing strategic area. Sunod kay Trinidad nga ang mga bagong nga naval asset ang ginalauman nga magapabaskog sa presensya sang pungsod sa nasambit nga kadagatan, kalakip na ang mga kadagatan nga yara sa idalom sang EEZ sang Pilipinas. Lasai sa 38 sa aga, oras kinadulong sang healthy nga kape, pre-bio coffee, mananam. Wala sa may nakita nga sala ang Malacanang sa ginpagwa nga travel advisory sang Chinese Embassy para sa mga Chinese national nga magapadulong sa Pilipinas. Sa travel advisory na saad nga ginapahalong sang China ang ilang mga residente sa possible harassment sang mga otoridad. Suno kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, isa ka normal consular function lamang ini kag wala gina-target sa isa ka particular nga nationality. Suno sa iya nga posible nga ginatumod sang Chinese Embassy sa ila travel advisory amo ang mga Chinese nationals nga involved sa illegal nga operation sang Pogo bangod sa ginpabasko nga kampanya sang gobyerno. Sa katapusan nga balita national, nagasakang numero sang pagpag-scam pinaagi sa pagtawag sa Pilipinas kung ipanggid sa tax scam base sa reports ang anti-scam app sa Who's Call. Base sa Cybercrime Investigation and Coordination Center, nagataas ang 255 o 225.17% ang scam calls halin sa 108,157 sa unang nga quarter sang tinirignan nga tuig, sa diin yara ini sa 351,699 humalin sang Enero tubtob Marso tuig 2025. Ginpayag ni Scam Watch Philippines co-founder Josel de Guzman nga kadamaan sa mga scammer ang kaangay lehitimo kon pamatian rason nga nagakahulog sa ilang bitag o kon ginatanyag ang madamo nga individual. Ina ang nabanhag sa pihak sang magpasar sa SIM Registration Act sang tuig 2022. May pila naman ka red flags nga dapat tandaan ang publiko sa diin mahimo scammer ang nagatawag sa unknown number tion nga tuman kaayo ang ginatanyag o kon too good to be true kag kaangay nga mayara sang sense of urgency. Lasai sa 40 sa aga sa Pilipinas. Balita International. Balita sa luwasang pungsod sa Russia. Sugura na sang Russia ang pagkuha sang pinakadako nga numero sa mga soldado sa bunga tuig. Ginpahayag ni Russian President Vladimir Putin nga may 160,000 ka mga lalaki nga nag-edad 18 tubtob 30 anyos ay lagin recruit. Ang numero ang pinakadako halin pa sang tuig 2011. Una na nga ginpahayag ni Putin nga padamuon nila ang numero sa mga soldado halin sa aktibo nga 1.5 million mangin 2.39 million na subong nga tuig. Sa katapusan nga balita international, patay ang 18 katawo kag 5 naman ang napilasan matapos naglupok ang isa ka illegal factory sang palupok sa Western India sang Abril 1. Bangod sa mabaskog nga paglupok, nagrulupad ang dalagko nga tipak sang bato kag
metal humalin sa may factory sa Banwa sang Disa sa Gurahat State. Nagrumpag man ang autopsy ni nga nangin rason sang kamatayon sang Jesse Ocho katawo. Santo sa pulis nag-ooperate ang nasabit nga pala obrahan sang palupok nga wala sang lisensya. Naibaluan nga bantog ang palupok sa Pungsod India ilabi na sa tiyempo sang Hindu Festival sang Diwali kag sa mga selebrasyon sang kasal. Las 6:42 sa aga, D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso, fatty liver kag kidney stones, D3 Bio. Blessed morning kay Sir Steven Herardino. Sir Steven Herardino kay Sir Benny Hermano. Sir Jesse James Garvillas. Sir Jesse James Garvillas sa Mansaya sa Magsaysay Village La Paz. Kag sa Batsoyan ni Ma'am Selfa sa Mansaya Lapus. Igop kamo kaldo. Kadto sa Batsoyan ni Ma'am Selfa sa Mansaya Lapus. Sa Batsoyan ni Ma'am Edna Alapar sa distrito sang Molo upod kay Ma'am Rinaida Kaumanikan. On French fries, ti snack-sack ni Ma'am Betty Sulosyo kag ni Sir Bebot sa Dueñas Public Market. Being Spares Day, Pastor Bobby Riman kay Manong Igos, Pablo Lara, Igos Lara, and Ma'am Leia Lara sa Lancaster, California, USA. Inimbi, Elviro Lakihon Auhero, Itanida Ferolino Auhero, and cousin Paul Daniel Auhero sa Imos, Cavite, Pak Louie Lagandaon Saldivar, kay Ma'am Carol kay Biab Saldivar, kay Samantha kag Anding, kay Ma'am Nelia Lagandaon Saldivar Inclan sa Santa Rosa, Laguna. Nene Rose Acol Ordena and Tuto Ken Jude Franza Ordena sa Kalang Dueñas, Iloilo, Reiki Armentia, Ma'am Joylene Dignadice, Sir Rene Boy Virola, Sir Rene Boy Virola, Krista Nawayat Gulay, kay Ma'am Gemma Agustin, Ma'am Remia Panes, Ma'am Jerilyn Hisugan Caballes. Mga pinakamo, DTX Coffee Mix, LNJ Store, sa Rizal Oton, Jeriel Burgos Tanangonan, Sir Ken Shine Yorka, kay mga tricycle drivers sa Balantang Haro, Charles Anthony Galicia, Sir Edgar Badbadon, Pak Louis Saldivar, Ma'am Edna Sumbong. Mga pena, DTX Coffee Mix, Free Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Ginpatod sang Department of Trade and Industry akong DTI nga mangin mas istrikto ang ila agency sa pagpatuman sang maximum suggested retail price o kon MSRP sa basic commodities sa mga baliligyaan sa pungsod. Suno kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, magadugang sila sang mga personnel nga magalibot sa mga merkado kag pila ka supermarkets sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod, ilabi na sa National Capital Region o kon NCR, agud maghiwat sa monitoring kag enforcement. Padayon man nga ginausisa sang DTI kung may pila pa ka mga negosyante nga pasaway kag wala nagasunod sa ginapatuman nga maximum suggested retail price ukon MSRP. Sa reference rate 57 pesos and 23 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 73 pesos and 92 centavos ang pound sterling, 40 pesos and 3 centavos ang Canadian dollar, 61 pesos and 78 centavos ang euro, 64 pesos and 75 centavos ang Swiss franc, 151 pesos and 84 centavos ang Bahraini dinar, 36 pesos and 9 centavos ang Australian dollar, 15 pesos and 58 centavos ang United Arab Emirates dirham, 42 pesos and 61 centavos ang Singaporean dollar, 80 pesos and 73 centavos ang Jordanian dinar, 7 pesos and 36 centavos ang Hong Kong dollar,
1 peso and 72 centavos ang New Taiwan dollar. 10 pesos and 7 centavos ang Brazilian real, 15 pesos and 26 centavos ang Saudi Arabian real, 185 pesos and 65 centavos ang Kuwaiti dinar, 64 centavos ang Lebanese pound, 32 pesos and 80 centavos ang New Zealand dollar, 15 pesos and 51 centavos ang Israeli new shekel, 7 pesos and 99 centavos ang Chinese yuan, 1 peso and 68 centavos ang Thai baht, 12 pesos and 86 centavos ang Malaysian ringgit, 1 peso and 51 centavos ang Turkish lira, 34 centavos ang Indonesian rupiah, samtang 148 pesos and 70 centavos ang Omani Riyal. Blessed morning kay Principal Ma'am Juris Travilla Panes. Ma'am Juris Travilla Panes sa Manit Central School, Manit, Pasay City. Kay Ma'am Richelle Casamayor Palmes sa Palmes Satellite and Installation and Repair Shop sa Poblasyon Ilawod, Pasay City. Good morning also sa pamilya Casa kag Serbania. Kay Ma'am Sheila May Neni Casa Serbania. Kag Sir Hurley Pilaes Jr. sa Aglayaw, Pasay City. Kag pamilya Serbania sa Haminay, Kalinog, Iloilo. Good morning, Sir Bambo Doremdes Nava IV, Sir Bambo Nava sa Dumangas, Iloilo, Sir Jean Ray Siman, Roden Porras Cardinal, Charles Anthony Galicia. Pangapena ka mo ha, DTX Coffee Mix. Balitang Sports. Yara na sa ikalimang pwesto ang Golden State Warriors nga may kartada nga 44 kadaog kag 31 ka pierde matapos nila malutos ang Memphis Grizzlies sa score nga 134 kontra 125 nga may 9 ka puntos nga abanse. Ginpangunahan ni Warriors guard superstar Stephen Curry ang kanalagaan sang Warriors nga nakapagkit sang 52 puntos season high kag napulo ka mga rebounds. Samtang sa among hampang nakapagkit naman si Curry sang pinasahi nga record sa NBA nga may 11 ka 3-point shot nga napasulod. Alang-alang naman ang 36 puntos ni Memphis superstar Ja Morant, agod pangunahan ang kadalagan sang iyang team. Nanaog sa ika-6 nga pwesto ang Grizzlies nga may 44 kadaog kag 32 ka mga pierde kag delikado pa nga hindi madala sa playoff spot sa nagahilapit nga 2024-2025 National Basketball Association regular season. Bukaron nga adlaw Webes sa mga taga Pasay Baladayan, 51 ka barangay sa Pasay, Dueñas, Dingle, San Rafael, San Enrique, Dumaro, Capiz, Cuartero, adto kamo dayan sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Pasay Branch, Salvacion Street, Poblasyon Ilawod, Pasay City. Ay may libre dayan do karon nga adlaw nga free consultation, libre pa. Free consultation kada Webes daya kag Lunes. Makalaya ako ay duro ka pamatiro karon sa K5 News FM Pasay 88.3. Sa matagad Dueñas bala, kung malubat nun niya cellphone nyo ni Rose Acol Ordena, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, kay Sir Mike Malones, kay Bokyo, kay Sir Mundet, mamati ka mo sa radyo. K5 News FM Pasay City 88.3. Sa Binit daya, sa Binit man ka 88.7 ah. Kagdo karon nga man nga adlaw sa mga taga Kalinog, Bingawan, Kapas, mga taga Dueñas nga marapit bla sa Kalinog, Kabudyan, Bagongbong, Agimit, Dalid Kalinog, Carbasana. Adto kamo dayan sa Klinika Kalinog Branch, may free consultation kang mabakal sa inyong mga food supplement. Bakal kamo tingob DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Blessed morning kay Sir Mark Casarce, kay Sir Leo Gose, Sir Eric Monterosa Gose, aka Patrick Monterosa sa Barangay Dabong Haniway, kay Ma'am Lori Gose, Aisha Ahmad, Ma'am Joylyn Dignadice, kay Lola Alice Dignadice sa Ermita, Dumangas, Iloilo, kay Inom Nagatas, very good, Ma'am Lilibeth Caro Badilles, Ma'am Anali Bahade, Sir Eden Silorio,
Naudururugid ka ninyo ya. Damo na ginabi ka pamati. Salamat Ma'am Betty Si Ma'am Buday Gonzales pagid no? Ma'am Buday Gonzales sa Poblacion A, Dueñas, Iloilo. Good morning man kay Ma'am Nancy Francia Parcon. Hinday Nance. Ma'am Jonah Saldo, good morning. Balitang Entertainment. Sa ito na nga balita sa artista, nagasoprer sang siyam tanan ka autoimmune disease si Queen of All Media, Chris Aquino, base sa ginapakigbahin sang actress sa iyang Instagram. Lakip dari among autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, EGPA, systemic cellulitis, o kon lupus, rheumatoid arthritis, kag iban pa. Wala na ini nakagwa sa ila puluyan sa Bonifacio Global City kag mayaraman sang allergy sa pila ka mga pagkaon, bulong kag palibot. Hindi man ini mahimo nga masilakan sang adlaw base sa advice sa iya doktor. Palayon ini nga nagatuo nga mag-abot ang tion nga siya ang maka-recover. Si Chris Aquino, no? We pity her. Si Cristina Bernadette Cojanco Aquino. Ang edad niya is 54 years old. Nabunag sa Quezon City. February 14, 1971. Tapos sa iyang college, iyang pagtuon sa Ateneo de Manila University. One of the sought after TV host. Kagamakon mo K5 Alex, Ma'am Feby Tabuada, Ma'am Raquel Pudago Batanga, Ma'am Bukay Gonzales Dayan sa Dueñas, Sir Fernando Pateño, Ma'am Maki Unlayaw. May net worth ni isang 10 million US dollars. Ako no? Ano mo lang what shall it profit a man? Kung naara ka na sa blasang mga bagay nga hindi mo gusto, kagano mong kwarta, no? Bisan tampukan kapag kakwarta mo, mambete, solusyon, no? Sir Nonito Sumbong, no? Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, Manong Igos Lara, reality, bla, no? So, we will value our health and we'll pray for Chris. Hindi na kita pa curse pa sayang about, amo na inimo mo sa una. Hindi na, tama na. Alas 6:54 sa aga. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginadulong sang DTX 500. Sa China, kundi sa Pilipinas, ginagamit ang barbecue stick na nahuman sa kawayan sa pagtuhog sang pagkaon, kasubong sang ginpanamit ka karne kag mga prutas, kasubong sang saging kag iban pa. Apang sa Southern China, Sir Bimboy Ilumba, may restaurant tuya na nagabaligya ka sauce na nagaserbi nga sabor bilang 0-calorie snack. Subong man ang flavored stick. Ang wala ginakaon kundi ginasup-sup. Ginadilapan! Ginadilapan lamang ang sauce nga ginlamhit. Paagi sa pagdilap sang sauce sa bamboo sticks, ma-enjoy sang customer ang kanamit sang barbecue nga wala sang calories. Maning kaunon mo K5 Alex kay gusto mo man bala sang carbo deficiency. Antes lamitan sang sauce, Sir Renante Abilion to ayon, Ma'am Jonah Saldo, ginagaang man ang barbecue stick sa baga. Ginabaligyan nila ini sang tag 10 yuans ang 50 ka sticks nga nangin patok sa mga tao, ilabi na sa mga hindi luyag magkonsumo sa madamong nga calorie, agud malikawan ang pagtambok. Ang effective nga pagpaniwang, gamay ka lang kaon, duwa lang ka kusara nga kanon, duha lang tubig. Iman ng utok tang iniya, ang utok tamanin ni ka disibing. Ang ginahambal bla Pastor Bob nga last of the ice. Busog ka dun. Pero pinsan mo nga bango, nami to yako na. Nami to ice cream ha.
Bali ma'am Ningning niya, really? Muna ning kaunon ta Sir Jinray Siman. Damo lang sanda na imbento, Ma'am Marino. Good morning, kapangapena, DTX Coffee Mix. Radin Tuayon sa Sitio San Jose, Barangay Apologista, Sara, Iloilo. Good morning kay Pastor Ricardo Bataanon sa Pasi San Dionisio, pamilya Saguban. Kag ang Tiangges ang pamilya Libuon sa Sara, Iloilo, nagapamati. Alas 6:57 sa aga. Ang tawo nga hindi makapugong sa iya kaugalingon, dali lang malaglag, pareho sa isa ka syudad nga wala sing pader. People who cannot control themselves are like cities without walls to protect them. Proverbs 25 verse 28. Hulubaton 25 versikulo 28. Wealth from gambling quickly disappears. Wealth from hard work grows. Ang manggad nga nakuha sa malain nga paagi, madali lang madula. 13 verse 11, Hulubaton 13 versikulo 11. Self-control means controlling the tongue. A quick retort can ruin everything. Ang nagabantay sa iya ginahambal, nagahalong sa iya kabuhi. Pero ang nagapataka lang kahambal, ginalaglag niya ang iya kaugalingon. Proverbs chapter 13 verse 3, Hulubaton 13 versikulo 3. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am Rosana Villalobos, Sir Jinray Siman, Apple Kamari Siman sa Sambag Saraga, thank you. Ma'am Ludi Gulilaw, Lalay Eatery, and Romar Eatery sa Sambag Haro. Tita Ambing Baes Kabasak, Ma'am Rosana Villalobos, Sir Bemboy Villalobos sa San Enrique. Ang oras, alas 6:59 sa aga. Ted Aujero Francia, kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast.